O come, Emmanuel, and ransom captive Israel. Ginpanagna ni Propeta Isaías ang pagkabunag sang Emmanuel sa isa kaulay nga babayi, ang Birhen Maria. Ang Emmanuel nagakahulugan ang Dios nga kaupod naton. Apang paano bala naton mabatyagan ang kahulugan sini sa aton panahon? Paano bala naton mahangpan ang importansya kag kahulugan sini sa aton pagkasimbahan? Si Pope Francis nagsiling, ang pagkakatikista hindi lamang isa kabuluhaton, kundi isa kabukasyon. Sa pagsabat sa panawagan sang Santo Papa, sa paghiwat sang Synod of Bishops sa palaabuton nga 2023, ang bug-os nga lokal nga simbahan naghugpong sa paglunsar sang proseso sang Synod on Synodality diri sa aton Archdiocese, Archdiocese of Haro, sa handom sa pagdala sang bug-os nga simbahan sa tema Journeying Together in Communion, Participation and Mission, sa ululupod nga pagnakaton sa banas sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education, kaupod sang Haro Archdiocesan Pastoral Secretariat, nagadala sa inyo sang sining catechesis sa tema kag kahulugan sang Synod on Synodality. Ini ang Ka-Synod. Ikapito nga topiko, ano ang kahulugan sang misyon sa tatlo nga dimensyon sa tema sang Synod on Synodality? Ang simbahan nagakabuhi sa ngalan sang ebanghelisasyon. Hindi mahimo nga ang simbahan magpabilin kag nasentro lamang sa iya kaugalingon. Ang misyon sang tagsa-tagsa amo ang manginbuhi nga sahi sang paghigugma sang Dios sa tunga sa nanari-sari nga realidad sang kalibutan. Ang proseso sang sinodo may madalom nga missionary dimension kung sa diin isa ka pagpahanumdom sa bug-os nga simbahan nga mangin buhi nga ebanghelyo. Ang buwas damlag sang simbahan nasandig sa katawhan sang Dios. Pareho kay Jesus, ang simbahan nagapanglakaton agud nga kita mangin epektibo nga manugbantala sang ebanghelyo sang paghigugma sa kalibutan. Tungod kay kita ginpili nga mangin embahador ni Jesucristo para sa tanan, kita man iya ginpili nga mangin tinugyanan sang mga misteryo sang pagigugma sang Dios nga aton nabaton dira kay Kristo Jesus. Mga utod, pamatian naton ang panawagan nga ini sa aton kabuhi. Kay kita tanan may bukasyon, kag kalakip sa sining bukasyon, amo ang aton tagsa ka mga misyon. Ang pang-agda sa aton tanan nga magululupod kita sa misyon, kay ang misyon ni Kristo, misyon naton tanan nga mga Kristiyano. Bilang mga nabunyagan, nabahin ini sa aton tatlo ka nagapanguna nga mga misyon. Una, ang misyon sang pagkapari. Ya kun sa diin,
ang aton mga kauturan kag kita nagaululupod sa pagsimba kag pagpangamuyo sa Dios. Ikaduha, ang misyon sang pagkahari. Bangod kay ara ang pag-alagad sa isa kang isa, ang pagbinuligay sa isa kang isa, ilabi na gid sa tanan sa mga utod naton nga nagakinahanglan. Ikatatlo, ang misyon sang pagka-propeta. Kung sa diin, ara ang misyon sang pagpanudlo, agud mapadalom ang aton ihibalo bahin sang aton pagtuluhan nga Kristiyano. Mga utod, ining pagpangagda sa aton tanan, pagpanghangkat nga ikabuhi naton ang misyon ni Kristo. Agud mangin buhi man kita nga instrumento kag palaagihan sang grasya kag gugma sang Dios para sa iban. Bangod ining pagpanghangkat sa aton katuyuan nga ipabatyag nga kita hindi lamang manugbaton sang misyon, kundi kita mismo amuman ang manugpatigayon kag ahente sang ebanghelisasyon. Gani ini ang ikatlo nga dimensyon sa topiko sa tema sang Synod on Synodality, ang misyon. Gani mga kauturan, sa aton tingog nga pag-usoy sang banas sang Synod on Synodality, tanan kita ginahangkat agud nga ululupod kita sa pagtuon, paghibalo kag pagkilala sang mga pagpanghangkat sa aton bilang buhi nga simbahan sa aton ululupod nga pagpanglakaton sa panawagan sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ini si Father RJ, kag ini ang katekesis sa Synod on Synodality. Ini ang CAT Synod.